Morning, sir. Good morning to everyone watching the FP Live over Jerry Turner's page and the City Government. We have the regular press conference with our mayor. You have your opening statement, sir. Well, this is the first press conference after elections. Tagti siguro una gapasalamat gid kita matawhay ang ining election. Importante ni nga matawhay, but I think it is really time that we buckle down to our work. As I have mentioned, kadamo sa aton nga Ulubraon nag department heads meeting na ako kay na, and may ginapreparahan kita inalantaw ta nga sa masunod nga tuig manaog ang irata. Alert na kita sa aton nga budget and management, Department of Budget and Management. May briefing kita kay na sa aton nga Office of Budget kay para nga makaprepare na kita as we prepare for our own budget. Makaplastan naman kita. We come up with our measures para nga makaprepare kita para sa masunod nga tuig. Kadamo sa mga programa sang syudad, kadamo sang ginapreparahan taman. So, ang aton while sige-sige man ang lakat sang aton nga mga projects, sige-sige man ni ang aton nga mga programa subong. And may balos ang National IATF sa amon sulat parte sa plano tatani nga i-rescind ang kontrata sa Astra. Di may ato na sila nga ginbalos ngin pirma ni Yusek Kabutahe. Padala ko na sa legal no para matun-an kay siling nila hindi na kuno pwede. But ang legal ta matanaw pa kung ano maobra ta. So, insofar as my opening statement, amo na Anton yan. Question from Ken. Mayor, good morning and congratulations. Ano ang update, Mayor, sa wala na daw yung interruption? Anong inyong naagrihan dito? Ang sa Water interruptions sa MIW. First, kagapon tatlo kami ka oras upod kay Governor Defensor because nga nag-expire na ang kontrata sa Flow Water, no? I think they entered into a 10-year supply agreement upod sa MIWD, pero nagsulod daw 3 years ago ang Metro Pacific sa ilang joint venture. Ang naistoryahan kagapon nga may ara lang sila interim agreement for 6 months, and during this 6-month period ang presyo will be 21 pesos, but this is also a temporary and interim price because during this period they will have to go through a process. May mga legal processes pa na kag may ara man negotiations, and after this period nga maistoryahan na nila, plus target nila kung pilagid ang presyo. It will either go up or it will go down, but initially amo lang naanay ang presyo parang sige-sige lang wa isang water interruption. Governor Defensor and I are both worried because we cannot afford to have a water interruption here in Iloilo City, especially subong kainit gid no kag kinahanglan ta gid ang tubig. Mayor, sa interim period nga 6 months, assured gid nga wala sa water interruption in the interim period? Why kita water interruption except only for fortuitous event, no? Kung may maguba abi kay gambal man ang flow water nga kinahanglan man nila mag preventive maintenance kay ti napulo nakatuig nga waay man sila naka preventive maintenance, and there are defects sa ilaman nga planta nga kinahanglan gid iobrahon. So except only for those waay kita sang ginatan-aw nga water interruption. Yes, Mayor. Wala naman gina pa kayo ang fortuitous events, but on the side, yes, ang Iloilo City Government kag sa provincial government, anong inyong preparations in case lang nga magka-water interruption?
ang aton nga ni nga kainas ang aga alas 10 may schedule kami tani upod sa Metro Pacific Water kag MIWD kag sa aton CDRRMO kay ginapreparahan tana ang posibilidad nga wa isang tubig sa sugod subong adlaw. But may mga measures naman kita. Ang MIWD nagapreparar daw 11 ka trucks nga ipalibot sa mga barangays ta. And may mga tangke naman sa tubig nga pamutang sa iban nga mga barangay nga mabudlay. But sa subong way na nadayon and pasalamat kid kita. Mayor, ano ka-importante nga uninterrupted ang supply naton sa tubig diri sa syudad? Ay, siya dugin kaya importante, no? Because first of all, we all have to understand na from 10 years ago, ang syudad nato nag-develop na gid, no? You can imagine ang needs naton sa tubig, no? Because 10 years ago, gamay pa ang syudad, dutay pa lang ang mga negosyo. Subong kadamok na gid, no? Mga buildings, mga condominiums, mga malls nga nagdalalag ko. And ang requirement sa tubig na masyado nakadako, no? Including all the other subdivisions nga tuluhaw sa aton syudad. We need to understand nga ang aton nga mga requirements subong sa tubig syado na gid ka dako, no? And we really have to be prepared para sini. Mayor, last pila ka days ago to nagpagkikita dali ang presidente sa European Chamber of Commerce dito sa Philippines or executive director. Anong mga negosyo ang pagdadalon diri nila, Mayor? Ang European Chamber of Commerce nagbutang diri sang ila opisina. Kag in the period nga ay pagid sila sang ila opisina ara da sila upod sa Iloilo Business Club, no. Maayo man kay ang isa diri naton nga nagabulig sa aton sila Lara was previously the executive director of the Iloilo Business Club. Ang ilang ginubra is really to open up possible investments nga halin sa European Union at the same time para man sa aton nga mga negosyante nga maka do business man didto sa ila para mahapos, no, may pamangkutan ka, may amos sina. I am very happy kay ti kadako gid sini nga milestone para sa aton sa syudad. Kay ti first ni nga foreign Chamber of Commerce, no. Ang aton nga ang isa pagid ka nagdalaman diri sa una interest election of 2019 ang American Chamber of Commerce. Unfortunately, ti nagsulod ining pandemic. We will continue to invite them so that they will again come back and open up their own office here. Ang dako gini bulig kung may amo kita sining gaalabre nga mga foreign chambers mapos para sa aton nga mga negosyante nga maka-negosyo man didto. At the same time, ang mga negosyante man nga halin didto sa ila lugar mapos man para sa ila magkadto diri kay may pamangkutan sila kung paano man nagnegosyo diri. You know, you have to understand, Iloilo was among the first to open up its port for foreign trade, no? Nagsugod kita in the very early 1800s ang trade naton sa Australia, nagdala kita to sang Kalamay. And one of the first kita nga nagdalaman sang Kalamay sa Europe. Unfortunately, may mga sablag nga natabo diri sa aton, but you know, I think sa subong sige-sige na ni ang aton nga pag-develop and pag-sulod sa mga foreign investments diri sa aton. May specific dates, Mayor, kung saan sila ma-start sila sa mga office? Sugod na sila. Sugod sila. Gopsina na to sila sa Iloilo Business Club. May mga tao na sila nga nakuha.
Pero ang ilagi niyang opisina nga gapangita pa sila kundiin. Ang isa pa gid nga very important kay ang ICTSI bala nga interesado diri sa aton international port. They're really very bent on coming in, no? And this will modernize our international port. It will containerize the international port, meaning to say, ang cargo will come in directly from Europe, from China, from South America, from the US, direkta na diri. Kaghalin naman diri, magwa naman ang ining nga cargo para sa mga secondary ports like Masbate, like the rest, no? Kay ti ang natabo, puno na ang Manila Port, puno naman ang Cebu, kag kung madirekta na kita sa international ports, mas madasig ang trade, at the same time cheaper pag abot diri sa aton. Kay ti madula na ang double handling, no? Kay ti kung mag-abot to sa Manila, padala naman sa domestic port, ang handling niya doble. Pero ti kung magdirekta diri sa aton, we do away with double handling. So Mayor, isa man sa mga focus mo on your second term ang ining mga investments and local economies ng syudad. Yes, we really have to push for this because nakita naton nga naga-recover kita sa pandemic, no? And as we recover in the pandemic, from the pandemic, kinahanglan tagid additional investments. We have to understand that all this investment kinahanglan naton nasugdan na dira subong ang para sa preparation para sa lapas market. Ang sunod na will be Haro, and ang sunod pa gid ang Arevalo. Ang aton hospital na bid naman last week. Kag sige na ni, no? Ang mga plaza ta may mga ulubrahon pa na award na ano na gali na bid short of award, kay ti hindi kita ka-award during the election period, ti subong tapos na ipang award na ni para ma-NTP na pag sige na ni ang tanan nga plaza naton, tanan nga markets, kag ang ospital ta. Very much important ang ospital naton. Balik na kita, Mayor, sa 5-day workday sa City Hall. Balik na kita kay inasang aga alas 8 na amon nga aton nga flag ceremony. Iban nga ni daw para sila daw tuyo pa sila, but we go back. Ting iban galikramo kay ti madula nang ilang nga 3-day weekend, no? Kay ting iban nagagwa kundi din sila ang iban nga taga probinsya nagapululi sa ila probinsya, but daw amo na ni gusto sa mayoriya nga makabalik kita para nga daw amo ni naandan sa aton tanan nga pumuluyo. So wala na kita, Mayor, plano ibalik ang pang 4-day. Sa subong ay na, no? Anyway, nag-enjoy naman tong iba, kadamo na nakabakasyon, no? Nakapaburakay, nakakadto kundiin. Mayor, recently gali approve man ang aton na si LUP, ang comprehensive. Approve ang aton sa LUP sang DSOD. Very important because that is going to be the Bible aton nga tanan nga development for the next 10 years. Ang manami diri kay nakita nila nga ang aton nga sa LUP was a product of our consultations with the private sector. Tanan nga negosyante nag-participate. Why nakita nagkuha consultants, no? Like unlike before nga kuha ta si architect June Palafox. Subong ang aton naman lang mga taga diri sa aton taga syudad, kag a few help coming from USAID kag sa iban nga mga consultants diri sa local na lang. Kag na aprubahan na to, and manami na na report man nga kina nga mga modern jeeps wala maalabot naman kay na aprubahan man ang aton nga
road plan, no? Kag traffic plan. Kung may madumduman ka lang, Mayor, ano ang mga notable na features ang aton nga gin-approve na si LUP? Ang notable features ng aton si LUP, naibana ng aton nga agricultural, no, almost tanan nakuha na. Ready na ni for development, both mixed use, residential, commercial, kagati, depende na kung R1, R2, C1, C2, no? Nga ang push naton ini parang kung magsulod ang investments hindi na sila mabudlayan, mangayo naman sang reclassification kag tanan. Once approved na, ang ma-issue naman lang sang zoning compliance ang aton nga zoning officer. So madasig na ni tanan. Sang una maagi pa kami diri, so like mga investments nga warehouse, mga investment nga kun ano da. Subong kung compliant ka na, diretsyo na lang, hindi na mag-agi sa Zoning Board of Assessment and Appeals. Ang kalabanan, Mayor, nga na-reclassify ng agriculture sa Haro area sa Gyapon, sa Diina area? Ang mga areas nga agricultural dira sa Radial Road, sa Suok, sa Radial Road, Suok, Circumferential Road. So, tanan na commercial, residential na. Ang isa nga itutukan ta sa ini nga term siguro amo ang reclamation. Kay ti balaan nyo kulang dagid kita duta. Why na kita duta unless we have additional land for possible development. Ti ang development makanto na ni sa iban nga mga munisipyo. I am not saying nga hindi dapat magkanto sa ila, pero ti we do not want to happen for Iloilo is that matabo nga daw Manila bala. Manila because naubos ng ila duta for development, nagkadto na sa Makati, nagkadto na sa Quezon City, nagkadto na sa iban. So if we continue to have more lands for development, then and only then sige pa ang aton nga development diri. Ini nga reclamation itulod na gini. Ilang ka may reaction sa bago lang din approve nga regional wage board diri nga additional 55 pesos diri sa Western Visayas? Nagalikramo ang mga negosyante, no, and I think may araman sila nga daw tamaan gid kataas. Kay siling ko kung gusto nila they can always meet me. I am ready to sit down with them. Ang PCCI, LLO Business Club, kag-iban pa nga mga business groups, no? Of course, ang labor, kinanlan man nilang magdugang, but at the same time, kung mabudlayan man ang mga negosyante, nga tamaan na gid kataas nga saka, daw mabudlayan man mag-manage sa ining, especially during this time nga nag-recover pa sa economy. Glenda o Panayo, sir, kamusta ang booster shots accomplishments ng CITI? Ang booster shots ta mahina pa. That's why kaina na istoryana mon kaina sa department heads meeting. Everyone should get booster shots, no? Muna nga nakitaan ta ang mga vaccines amat-amat na pa-expire, no? Recommend ko gid nga ang tanan nga pwede pang maka-booster, ma-booster gid. Kay ti kung ma-expire na ni nga mga vaccines, hindi ko kabalo kung madugangan pa kita diri. Kay ti manugsulod ang mga bag-o nga opisyales, I do not really know what will happen pagsulod sa mga bag-o nga presidente, bag-o nga secretary of health, etc. etc. So kinahanglan gid kita ma-booster, no, kag ang kabataan kinahanglan sige gid. Speaking of new administration, Mayor, anong imong general outlook sa administration ni Presumptive President Marcos and anong mga effect niya ay diri sa Iloilo City? I believe that Presumptive President Marcos understand that we are now elections have passed, and while we have supported a different candidate, it is really time for us to be united. No, I think ang iyang campaign
slogan was really unity, no? And it's really time for us to be united. The incoming speaker is a good friend of Iloilo City. As a matter of fact, I have made my own endorsement for his election. I have also endorsed the incoming DILG secretary. He is a friend. He is a fraternity brad. And we were colleagues in the LCP. Insofar as Mayor Sara is concerned, we have been together in the LCP. And I believe Mayor Sara will also understand. While we have parted ways during these elections, I cannot forget that in 2019, she also endorsed me. Any reaction, Mayor, sa CAT ROTC nga ginapush ng mga kabataan? If ever matayo na. Ang ano? ROTC kag CAT. Unfortunately, we do not agree on that area. Para sa akon, there are other ways to improve the love of country and the preparation for civic matters. No? Ako reserve officer ako, but I believe ang sa mga kabataan daw hindi naman na requirement siguro nga kinahanglan if ROTC sila. Naka-ROTC man ako. You know, marcha-marcha kami kada Sabado. I think daw pila to, daw 4 man ka semesters. I did not learn anything except marching and having my haircut. Sir, anong mga unahon mo pagiging mga programs o projects na Ang akon nga gina-push bong, no? While ang tanan nato nga projects, plaza, hospital, markets, sige-sige ni, no? Ang aton mga off-site nga payment center sa malls, ang aton nga business one-stop shop, ang Iloilo City Government Center diri sa Aduana, ang aton dialysis center, tanani sige-sige ni. But nabid naman na klabanan sa ilang mga projects. Importante ang iyang implementation. Ang akon nga i-push gid ang mga PPP sa central market, sa supermarket, do ara na sa council subong sa PPP council. I am waiting for their recommendation. Ang aton nga waste to energy kay kabudlay man sang aton nga sanitary landfill, no, as I have told you. Para lang sa soil cover do pila to aton binutang do 50 million to. And we have to do that every year aside from the operations of the sanitary landfill. Pero kung isulod ta sa waste to energy, we do away with the operation sa landfill, ikaduwa, why na ta sang soil cover, dako savings naton. Ang Metro Pacific daw interesado man to, and I will pursue that, no? Kag ang reclamation, as I have explained earlier, na reclassify tanan nga duta for residential and commercial. Once we already have all this land developed for residential or commercial, then maubusan na kita duta. Because tika jutay man lang sang aton we only have 7,000 hectares, no? Kung makadugang kita initially siguro 200, dako na nga additional nga development para sa aton. And we will pursue this, no, ang reclamation kay para sa akon. If we do not have additional land, ang development makadto na niya sa iban. Ang City Hospital tanaw ko siguro mga 3 ka tuig. So base man makalaga sa aton. Kay nabid na last week bala or 2 weeks ago or last week bala. So may mga dugang-dugang pa na nga mga requirements para sa ila para makaproceed. So mga 3 years siguro tanaw ko. Kay nasang aga may ara kita briefing alin sa aton nga
nga sa aton nga budget office kay we foresee nga sa duha ka tuig ni manaog ang aton nga ira. But tanawon ta no, last year may araman kita gani nga dako nga surplus. Preparahan ta lang ini kay balan mo manaog ang collection Manila because of the pandemic, no? So sige lang kita. Mayor, manaog siya because sa nabuo nga collection during pandemic or Manaog siya because of the lubo nga collection, low collection rate sa national. Kaya ting ira halina sa national government, no? Muna ang internal revenue allotment. Nagsaka kita mga 300 million plus because of the Mandanas ruling. Base naog naman kita by 16% tong ilang natanaw. Anyway, mapreparar lang kita para sina. Okay na, sir. Okay na ta? So, una sa tanan, I think, gapasalamat gid ko sa tanan nga nagbulig sa aton. Ikaduha, we have a lot of things to do and so many projects to implement. We need all the help of everyone and the cooperation of everyone. I know nga ang mga markets ni will cause some inconvenience sa vendors, sa aton nga mga stakeholders, but we really need this because for so long napabayaan ang mga markets and it's really about time nga balikan na naton ang markets naton. May mga parking areas na ni sa second floor ang mga markets ta. So that will even relieve us of the congestion sa traffic, no? Tun-an ta lang para nga ma-manage lang ini nga mga parking areas. Thank you gid kag mayong aga sa tanan.